Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko siya ni si To all Star Nation, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Be, ano? O, Kap. Akig man si imo si Tia Elvina. Tungod duwa kuno ka mo ang nagandom sang iya kamatayon. Nuna. Ginatagan na sa ni Tagoy sang regalo. Maakig sa gyapon kay Tagoy. Sobra naman na sa iya. Ginatagan gani siya sang regalo. Pero ang iya nga regalo, dako kayo nga lungon. Dako nga lungon? Ay, ang animal nga Tagoy. Pati ako ginumid pa niya sa ilaway nga doon ni Albina ba? Ano kay maluyagon ka manabi magpalapad sang papel mo? Tungod sa ginimo mo sa Tagoy?
Nagdugang lagi ng kakig si mo ni Chalbina. Di ano, Ged? Masakit yan ko? Gapalak-palak sa pagbukas ang pinutos mo. Wala sa makaibalumatan nga lungon gali ang regalo ko sa iya. Baw sa wakas, nakabalos giman ako sa barikuson niya to. Say mo manabi buhato ni na Chutagoy, nami man. Ano kagani matan? Nga daw nag-aapin ka kay barikuson ha? Hoy, dapat ka makaibalo. Ya kung pwede ko lang patyon ang barikuson niya na, madugay ko naging buhat. Pero hindi ko siya pagpatyon sang hinali. Patyon ko siya sang amat-amat. Patyon ko siya sa ugtas. Limon, may pamangkot ko si mo. Ano na, Pedro? Kuno abi, akig ako si mo. Kag ikaw naman, akig sakon. Anong imuon mo? Ano ba kundi? May sumbagan ay tayo. Husto? Pero kung makita kita sa pulis nga nag-away. Prisuhon tayo. Husto? Limon, kung mapriso kita kag silutan kita, anong gusto mo silot sa aton? Pagkaon. Halimbawa, anong gusto mo ipakaon si mo? Depende. Kung napasugot ka nga kanon mo ang ipakaon ko si mo Uti, sige. Sugot ako. Uti, anong gusto mo nga ipakaon sa ako na? Pakanon ko ikaw siyang tinig nga puro pasi. Kag pasudanon ko ikaw sang lubok na sapsap. Uti, anong ipakaon mo sa akon? Pakanon ko ikaw siyang tinig nga damo ipot sa nilaga. Pasudanon ko ikaw siyang butiti. Patay. Ano? Ipasudan mo sa ako ng butiti? Di kayo pasudanon naman ko siyang lubong nga sap-sap kag. Tunto ka. Agoy. Ano mo nang imo? Agoy. Mariika, Uy, Mariason? Nga daw sa akig ka? wala mo gid ginatudluan sang maayo nga batasan ang bata mo nga si Filimon, no? Ha? Nga aman? Anong ginhimo ni Pilimon, haw? Ginpakaon niya sang butete ang akon, anak. Ginpakaon ni Pilimon sang butete ang anak mo? Sa ano natabo, ina, Mari? Pamangkot na tong bata mo. Nagpauli si Toto nga pulos bukol. Nagpauli man si Pilimon nga puros man bukol. Apa nga pakauno niya sang butete ang akon, anak? Bayo lang gani kay wala siya mapatay.
Normal ka nga bata ka? Sobra na gid ang katunto mo, ha? Ginano mo si Tuto Pedro nga kampang mo? Nga ginpakaon mo siya sang butite. Tikagin pa ka, unima ko siyang sapsap nga lubukan. Ihamak mo na, sapsap nga lubok na eh. Bisan ganiyang ito, na magkaon sina, ako pa. Baw, napunan man ako sang pangita sang customer ba? Mayo pa, malakat na lang ako pauli Hindi ka magulag. Tawo? Kaginatayaan niya ako sang talibong. Anong buot silingon sini? Rapist ako. Ano kun rapist ka? Ako? Nagabaligya lang sang utanon. Ako ang rapist nga wala sang ginapili. Ay! Basi mahinulsol ka. Nagabaligya bala ako sang utan adlaw-adlaw. Kag tungod sina, wala na ako sang hadlok, no? Abi, maluoy ka na lang sa akon, Pas na lang ako. Paspasi. Naluoy man ko si mo. Pro 5 ka tuig nga ara ako sa presuhan. Kag bag-o lang ako nakagwa. Apang hatagan ko ikaw sa pabor. Inang hindi ka bala masyado mabudlayan. Ano nga pabor? Kon pila kang ipon ang ara sa ibabaw mo, amo lang na kabises nga ripon ko ikaw. Abi, nga. Uti, manganga na ako, Abebe, kadamo sang unto mo ba? Kompleto pa? Oh, sigurado ka nga nagabaligya ka sang utan? Oo, gani. Kaputi sa imo, kag kagwapa, kag kompleto pang unto. Pero nagabaligya ka lang sang utan? Oo, nagabaligya ako sang akon utan. Maputi ang akon unto, man. Pirmi ako nagakaon sang talong. Bueno, sigura na nato na. Kay dumadamo-damo inang unto mo eh. Ay, ambot, kalubay! Kalabaso! Patulot talong! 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 Kag talong pagid! Ay, salamat. Natapos na. Libre ka na. Pwede ka na makahalin. Tapos na? Oo, tapos na.
amo mo lang nakadamo sang tanan mo nga ngipon mo. Sige ha, malakat na ko. Dali lang. May nalipatan ka pa. Ano? Ano nga nalipatan? Wala mo naisip ang akong duha ka sipil nga unto nga nagatubo. Ari pa oh. May duha pa. Ayambot Angayan ginako sa akon bayo nga bag-uhuling. Amo matuod si Alvina. Doon naghuben ka. Bye. Kamahal si ni Huling. Tanawa mala. Tanawa, kay ho, 1,500 ang iyang atag. Cash na siya, Chay? Apat ni kabayad. Natural. Pagwaon ko nga cash Himos da kay masimbata. Kag didto kita mapungko sa atubang ni Buklan. Na, ato si Buklan ho. Dito kita makadto huling. Baw, nagaluhod-luhod si Buklan ho. Dito kita mapungko sa tubang niya. Tanawa kung ara pa ang tag sa akong likod. Ara pa, Chay? Nagakabit pa. Maayo. Matan, si Barikoson kay si Huling. Nagpungko sila sa atubang naton. Ho, Mancho Tagoy? Ay, abaw? Ara pang tag sa iya nga bayo, ho? 1,510. Gago, hindi na iya 1,510. Kuhan ina, 1,500. Baw, mahal kayo ang bayo ni Chalbina at Tagoy ba? Ano nga mahal? Mali mo kung sila nagbutang-butang sang tag sina? Kagkay balo ako kung nga agin butang niya ang tag dira para ipadayaw-dayaw sa akon. Daw manol? Salamat sa imo kaayo, Ginoo. Kay ako makasuksok pa sang imported nga bayo. Hindi pareho sang iban nga nagamuli-muli. Kay man manugton to. Salamat kay bisan amo ako sini. Wala ako iasang katok. Kag salamat kay bisan amo lang sini ang akon bayo ya. Wala tag nga 1,510.
Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!